Nadakpan na ang sospek sa kamatayon sa call center agent nga si Carl Kimberlin Digabi nga nasapuan sa barangay Matabang, Talisay City sa Enero 12. Sunod sa kapulisan, Hulyo 24, ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga rape with homicide ang sospek nga si Niel Halandoon sa Bacolod City. Si Halandoon ang nagmaneho sang taxi nga ginsakyan sang biktima pila ka oras antes ini nagbiya sa Bacolod City halin sa Enobio. Madumduman nga na-recover sa taxi sang sospek ang perfume kag hair clip sang biktima. May nakuha man nga specimen sample nga ginpaidalom sa test. Patay ang 58 anyos nga manugbolante sang baboy nga si alias Reynaldo, samtang pilaso naman ang asawa sini nga si alias May, 30 anyos, matapos ginpang tiro sa barangay Bunga, Don Salvador Benedicto. Suno sa kapulisan, nagabantay sang ilabaligya nga baboy ang duha ka mga biktima, sang ginpalapitan sa sospek kag ginpang tiro. Patal nga pila sa ulo ang naagom sang bana, samtang nakibyasan ang asawa sini. Ginausisa pa sang kapulisan ang motibo sa insidente. Dead on the spot ang 29 anyos nga maestro nga si alias Tony, samtang pilason ang angkas sini sa nakabunggo ang ginamaneho sini nga motorsiklo sa nakapark nga truck sa San Miguel, La Carlota City. Suno sa kapulisan, pauli na ang biktima. Posible nga wala sini nakita ang early warning device sa rason nga nakabunggo ini. Pila sa dughan ang ginkamatay sang rider.